lis-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyan po tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Ahon mo ako sa nagliliyang na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin siyang nagligad, ginhambal ako ni Andro nga mapamanila siya. Gani ginhambalan ko siya nga kung makachimpo siya, kadtuan niya ang akong anak kag kamustahon. Samtang, ginsabat ni Sarah Sibong sang magpangaluyag ini sa iya. Kag nagupod ini sa iya. Nag-abot si Andro sa Manila, kag gilayon niya gaging kadtuan ang address nga ginhatag ko sa iya nga address ni Sarah. Apang suno sa boy nga ginpamangkutan niya, lain na ang tag-iya sini. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Basi, daan nga tag-iya ang ginapangita mo, Meg? Sinong daan niya tagiya? Nakaibalo ka ba lamig? Ang nabalaan ko lang, ginbakal inis ang amo ko, kag nagsaylo kami diri.
Pero wala ko makahibalo sang daan nga tagiya. Amo gali. Salamat na lang, Meg. Wala siyang ano man, Meg. Basi matud nagsaylo si Sarah sang puluyan. Siling ninong nunato. Kalaslo na siya. Pero ambot ko nga. Hindi ako maluyag nga magpahibalo kay nung nunato. Sang ako natukiban. Tungod basi magpalibog pa siya sini. Bong, may isugid ako sa imo. Kag patod nga malipay ka sini. Ano balay na? Nagadala na ako. Ano? Oh, nga doon sa nakibot ka. Hindi ba lang nakaisahan naton nga maangkon kita sa madamo nga anak? Amo ka nga kinahanglan, makapakasal na kita, Bong. Uli anon ka na bala? Hindi ba nagsiling na ako sa imo? Gulat ka sang gusto ko kung saan o kita mapakasal. Apang san upa? Kung makabata na ako? Hindi mo yung naging pangako mo sa akon, Bong. Wala ako makaibalo sina. Basi kung hubog lang ako sa magpangako ako sa nga mo sina. Hindi ayhan? Hindi ka hubog. Nakaibalo ako nga hindi ka hubog. Wala ah. Wala ako sang ginpangako sa imo nga kasal, Sarah. Basi kung lain niya nga lalaking nagpangako sina sa imo. Pero ako iya wala. Tungod wala sa bokabularyo ko ang kasal nga ina. Ano? Oh! Ganin di pagsulita, ha? Hindi na ina pagsulita kung hindi ka maluyag na masakit. Ano? Amo inugin siling sa imo ni Bong? Oo. Kaghubog siya eh. Kani, wala na ako nagpadayon sa pagpamilit. Kahit ihubog siya. Hambalon ko siya liwat kung hindi na siya hubog ah. Sir, hindi ko kuntani pagsugi din sa imo mo. Apang naluoy ako sa imo. Ah? Nga ah. Ano ina? Nakita ko. May babayi si Bong nga ginadate permi. Ano? Oo. Kag sa banta ko. Amo ina nga nagwa naman ang iya nga batasan. Islan ka na niya sang bag-o. Hindi. Hindi mahimo. Nagadala na ako. Kag ipakig-away ko ang matarong sang akon mangin anak. Ikaw si Mary Rose? Oo. Nga ah. Sino ka? Ako ang asawa ni Bong. Ah! Ikaw gali si Sarah? Nagsiling si Bong nga palayason ka na niya sa iya kondo. Ato ka pa gali dito? Ano? Kag nga ah? Ikaw ang mabulos sa akon? Oo, ako. Gani mag-amat-amat ka na sa paghalin dito. Ah, gali. Ako galing mahalin? Ako gali? Kinuyatan mo ako sa ulo? Ha? Ibunggo kong ulo mo sa dingding! Man! Ako galing mahalin, ha? Ako galing mahalin? Ara, wala na siya nagatugas ang gahod. Nalipong siya. Buwian ko siya. Ara, nagtupa siya sa salog. Mahalin ako dire.
Anong ginhimo mo kay Mary Rose? Naabtan ko siya nga wala sang animo sa salog. Ginbunggo ko siya sa dingding. Ano? Oo. Suno sa iya. Pahalinon mo ako sa kondo mo nga ini. Maayo kay na kay balo ka? Kanakahibalo ka man nga labaw ako sang sa iya. Mas labaw ako sa kaibisan sinong nga babae. Ako may matarong nga mag-istal sa kondo mo. Bago ginpangakuan mo ako nga ipakasal. Kag hindi lang ina, ha? Nagadala na ako sang anak mo. Gani maagya na sa ibabaw sang akon bangkay ang babae nga maagaw sa imo sa akon. Gali. Tanawon ko kung hindi ka maglayas dire sa kundo ko. Ha? Nan? Ha? Kasakit sa tiyan ko. Ginsipa mo ako sa tiyan. Naigog ang tiyan ko, masapat ka. Patyan mo ang aton anak. Amo gani aging sipa ko ikaw sa tiyan para mapatay siya. Wala ka sang tupong sa kalain. Agay, mapatay ako. Buwang, dala ako sa ospital. Basikon may matabo sa aton anak. Dala ang kaugalingon mo sa ospital. Hindi ako pagsuguang nga gaga ka. Lakat! Kasakit ng gitsang tiyan ko. Ay, dugo! Dugo! Kadang mo sang dugo nga nagagawa sa akon. Malakat ako sa ospital. Makamang lang ako. Makamang ako pagwa. Mangayo ko sang bulig. Sa kaibisan sino nga makakita sa akon. Oh my. Kintakpan ni bong ganahan. Wala siya maluoy sa akon. Malukid. Nagsala naman ako. Tay, kung namati lang ako sa imo. Parang doon namang panulo ko. Tabang. Oh, may tawa. Nagapalapit sa akin. Sarah? Sino ka? Sarah? Andrew, ikaw. Halos mahunusan sang kabuhi ang akong anak tungod sa ginhimo ni Bong sa iya. Kag samtang nagakamang siya, natabuan man nga nakalabay si Andro kag nakita niya ini sa pagpadayon ko pagid. Dos hindi ako makapati. Samtang nagapangita ako sang balay ni Sarah, nakita ko siya sa higid sang dalan nga dugon. Kag daw mapatay na. Gani nga gindala ko siya sa ospital. Ano ba lang natabo? Nga musad tong iya kaimtangan. Sa ano ko ni masugid kay nung nunato? Nakahibalo ako kung daw anong iya pagpalangga kay Sarah. May nagwa sa kwarto. Ang doktor gali. Ikaw ba lang ba nasang pasyente? Hindi doktor. Abyan na ako. Kamusta siya, doktor? Luwas na siya sa katalagman. Apang wala makaluwas ang bata. Patay na ini sa sunod sang tiyan niya. Ha? Sorry. Pero buwas mahimo na siya makagwa sa ospital. Kag pwede na siya makapahuway sa balay. Salamat, doktor. Okay. Nagadala ko na mo si Sarah? Nagadala siya gali? Apang nga mo sa tong iya kaimtangan. Anong natabo? Kinahanglan nga mahambal ko siya. Buwas, hambalon ko siya. Hindi magpasugot ang nurse nga tublagon ko siya eh. Mabalik ako ba sa aga?
para pagwaon ko siya sa ospital. Dito ko siya dalon sa balay sang akon pakaisa. Kaagaw na. Amo pala ako makabugtaw. Kanakabatsyag na ako sang jutay nga kapagsik. Kag nagsiling ang nurse. Nga nahulog ko nung ako nanak. Ang wala sang huya nga bong. Sapat. Sapat, kid. Ginuhungod niya nga patyo ng ako nanak. Mrs. Tiyon na agad nga mag-inom ka sang bulong. Salamat, nurse. Mamangkot ako sa imo. Di na tong tao nga nagdulong diri sa akon. Nagpauli na siya, Mrs. Apang mabalik siya karon nga aga. Para nga pagwaon ka diri sa ospital. Amo gali. Oo, Mrs. Sige Magtumar ka siniyo. Sige. Ibot pa lang dira, miss Ako nang bahala. Sige. Antes ako nadulaan sang animo. Nakilala ko si Andro. Siya nagdala sa akon diri sa ospital. Sa kadamo sang tao. Siya pa nagtabang sa akon. Nga ari siya diri. Makalin ako diri sa ospital. Samtang madulom-dulom pa. Mapauli ako sa kondo. Makasarang ng lawas ko Mabalik lang ako diri sa ospital Ari na ako sa kondo. Ba? Sirado? Kag ano ini? Ang akon gamit, ari sa gwa. Ginpagwa ini diri? Ginpagwa ini ni Bong, kag sang bag-o niya nga kabit. Mga sapat ka mo? Aring akon maleta nga sa diin. Nasuddan sang akon kwarta. Kag iban pa nga gamit. Amo na lang ining dalon ko ang akon maleta nga ini. Mabalik ako sa pension house nga ginadayunan ko sadto. Kag si Andro. Anong iisiling sa akon? Basi kung masiling siya nga wala ako sang kabalaslan. Nahuya ko nga makigatubang sa iya. Siya nga wala sang labot sa akon. Amo pang nagluwas ang kapuhi ko. Patyon ko ikaw, Bong. Ginasumpa ko. Nga patyon ko ikaw. Salamat. Ari pa diri sa maleta ang kwarta ko. Ang ginsupot ko nga kwarta. So nagatrabaho pa ako bilang model sang panty kag bra. Amo lang iniibayad ko sa ospital Apa nga labing malahalon sa tanan. Among pusil nga dala ko. Ara sa idalom nga naputo sa plastik. Amoy ni ginbakal ko nga kinawatan. Kag wala ko ini maggamit. Sugod sa ginbakal ko. Apang maggamit ko na ini subong. Siguruhon ko nga maubos ang bala sini sa lawas ni Bong. Bilang ko sa dagat na apoy,
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyanso dagiti ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan Provincial Jail sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyang na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Ito nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizen